The Hiligaynon word maayo means good or nice in English. Maayo, maayo. Maayo ang imo ginobra. Maayo ang imo ginobra. It means you did a good work or what you did is good. Maayo means good or nice. Imo is like you. And then obra is like did or do. Ginobra here, it's did, it's past tense. So, maayo ang imo ginobra. Maayo ang imo ginobra. Maayo siya nga abyan. Maayo siya nga abyan. It means that he or she is a good friend. Maayo means good or nice. Siya is he or she, gender neutral. And then an abyan is a friend. So maayo siya nga abyan. Maayo siya nga abyan. Maayo ang resulta sang eksamen. Maayo ang resulta sang eksamen. It means that the exam result is good. So, maayo is good or nice. Resulta is the result. And then examen is an exam. So, maayo ang resulta sang eksamen. Maayo ang resulta sang eksamen. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. It means that a good person is respected or honored. Maayo means good or nice. A tawo is a person. Pasidunggan is respected or honored. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. Maayo ang imo ginobra. Maayo siya nga abyan. Maayo ang resulta sang eksamen. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. That is all for the Hiligaynon word maayo, which means good or nice in English. Maayo. Maayo.